nakabit. Doon sa kamatis ka pula. May naghalit kid sa akon matan. May naghalit gid. Sino, Chutagoy? Sino pa? Kundi ang mga chikas nga ginpalagyuhan ko. Oo, matan, amugid na sila gid. Kag amugid ining resulta, oh. Man tama sa akon ka playboy mo. Kadamo sa mga chicks nga ginpahibi ko, kag ginpangbayaan, kag amo ini, ginpahiwitan nila ako. Hey, baw kalain gid matan, kalain gid. Kalain, hindi. Kalain na gid sang akon daw. Ito ginasunog ako. Dali. Pangita to sang inugampol ko matan, dali. Pangitay ko to. Inang alugbati bala. Hindi gani lampunaya. Ate, oh. Oo, Chutagoy. Hindi gani Maritana. Aba. Chalbina, mangayo ko lampunaya. Ay nga ahaw, anhon mong lampunaya? Iampol ko kay Chutagoy. Giniwitan siya. Kag nagkaladulit ang iya nga ulo. Ay, may bulong kami dira matan. Ha? May ara? Oo, dali lang ha, kay kuhaon ko. Ihatag ko siya ang bulong sa alap-ap. Ba, ano na nga bulong, Chalbina? Maayo niya matan. Tilawi lang bala sa iya. Pero matan, hindi ka magsiling sa ako na magalin ha? Kay base ko hindi siya magpasugot nga buligan ko siya. Ate, sige ah. Salamat kay Chalbina, ha? Amo na ko. Ato na siya. Ate, good luck Kadasig sa iya magtikang ba? Mamati ko na isang tiyabaw sa tungang adlaw. Ina iya. Matan, lalagoy! Ano nga bulong ang inbutang mo sa akong ulo? Daw sa makakasang punta! Aragay! Hindi na ako! Hindi na ko mama! Ay, abaw, mama. Huling! Hatagi
ako sang silhig. Kay manilhig ko diri sa idalom, Si Barikoson? Kag daw ka malipayon sa iya Nga ayhan? Nga ayhan nga malipayon sa iya subong? Huling! Ay, di na ang silhig. Mapainit-init ko diri samta nagapabalhas. Bayong init sa lawas ang tawo. Agon hindi ka pagtubuan sang bukol. Ako naman ang ginhilabtan sa Barikoson, no? Nagkagani. Matan! Abi tagae ko diri bangko. Kay ginakapoy na ako magtindog. Basi kung tubuan ako sinikaron sa Barikos. Kalain nga daan sa Barikos. Daw sa mga takway nga nagakalamang. Hoy, buklan! Ini mo gani ako paggarit-gariton aga pa, ha? Karon habuyon tabat to! Uy! Excuse me, Barikoson, ha? Wala ko yan nagapang garit-garit sa imo. Sino kagig nga garit-gariton ko? Sige! Habuyi ko di ba to? Kay habuyon tamang ka arinula. Buklan, buklan, buklan! Barikoson, Barikoson, Barikoson! Oy, Pilimon, naano ka? Kaina pang practice mo sang tirador? Ikay! May tinaduron ko na Anong tiradoron mo? Ang paho? Hindi Ang akong classmate na si Tulindoy Ano? Kag nga tiradoron mo siya? Ikay na zero ko sa test tungod sa iya. Kag nga na zero ka? Din pasunod ako habi sa iya test paper, nay. Kalingay pulo sa laya answer. Ote, pila yang nakuha niya nga score? Zero masanay Hindi siya kali makabalo. Prugin pasunod ba niya ako? Huy, kago. Hindi mo ya pag-isalig sa iban ang imo nga test. Parihol ang kamo ni Tulindoy. Maayo ka mga bunggoon. Agoy! Cha, may bago ako nga gimmick. Ano inauray? Amo ni ay. Piho nga kwarta ni. Ano gani inauray? Amo ni ay. Tagsa kagabi. Baghapa ka sa salog. Natural. Sa salog nga may dako nga buho. Kag ako naman, mangita customer nga among mabayad para nga magsulod sang iya batano sa buho nga ginahap-an mo. Isa ka tawo,
20 pesos. Sa sina, hindi ka mabudlayan, Cha-Cha. Medyo suspense pa mo. Amo nang gusto sa mga tao. Suspense? O ano, deal? Deal, Hala, sige. Karon sa gabi, may bag-o ka naman nga suki. sige, basta, mahapa lang ako sa salog, ha? Oo, Cha-Cha Amo lang ang buhaton mo. Maghapa ka lang sa salog nga may dako nga buho. Imok, maayo nga balita. Ano nga balita, Oray? Sa kantidad nga 5 ka pesos, makakadto ka sa langit. Apang ang alagyan, duha ka angkat sang salog nga kawayan. O ti ano, matilaw ka? Dos, hindi ko makangop si na Oray, Ay basta, tilawi lang. Sunda lang ang akon isiling sa imo. Garantisado niya nga malipay ka. No money back. Ate, sige, matilaw ko, Oray, Ina iya. 5 ka pesos ha? Pamati imok, kay hatagan ta kasing instruction. Kakita kasi ng salog nga inaglapit lang sa duta. Ang buhaton mo, maghigda ka sa dalom salog. Kagang imo nga batuta, palutson mo sa buho sang salog. Gets na? Oo, Oray. Pareho sini, oh. Na, pareho sina. Cha-cha, ara na. Oo, Oray! Ay, abaw, kapula-pula! Karon imok, iduso pagid. Oo, Oray, Cha-cha, hapa na. Na, ara na imok. O sige na, iduso na. Karon, enjoy ka mo ha? Ay, abaw, kanami, namigid mo. Amo niyang ginasiling, kabudlay-budlay, pero kuha pa.
Hasta na lang dira ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Mercy Lagares, ang Purok Litsunan, Araneta Street, Bacolod City. Nagdaog sang 500 pesos nga cash kag 650 nga grocery. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Ang 500 baka ko liwat sang inug-intra ko sa dason nga week. Kang iban baka ko man bugas Dako gid nga bulig ang akon nga nabaton. Madamo gid nga salamat. Basta Radio Bombo, #1. #1 ang Bombo Radio. Fast Paradyo Bombo! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
tubig, sabahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon, sabahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho, nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinu Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail
Kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi naging bahin sang provincial jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpun sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Liwat ginpasalig diri din si Dali nga ipapatay niya si Dalia sa mga kilala niya nga mga NPA. Samtang nagapractice gali sang gunfiring si Dalia tungod handom giniya nga makabalos sa nagtiro sa iya. Kag nagpabakal si Dalia sang pusel sa pakaisa niya nga lalaki, kag likom gali nga nagbatyag sang kaakig si Dalia kay Ridin. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Wala ako maghuna-huna. Nga amo sini kadali ang makaangkon sang pusil. Kagsalamat gid kay Istoy. Masaligan ko man galing pakaisa ko nga bugoy. Ganraning pagali ang obra sang tunto. Mayo magsiminar ang amigo niyang army. Kag siritin ang akon animal nga bana. Wala siya makatawag sa akon, bisan makaisa lang. Ayun, dito siya nagpauli sa kabit niya. Kadamo na sang nahimo ang masala sa akon rin. Apang ginpatawad ko ikaw. Ang hindi ko lang mapatawad, amo ang natabo sa aton anak. Sapat ka rin. Wala ka sang tupong sa kalain. Patawag mo ako, bossing. Val. May sugo ako sa imo. Ano yun na? Luyag ko nga magkanto ka sa lugar. Gagin bakasyonan sa asawa ko. Maano ako dito, bossing? Patyon mo siya. Patyon ko? Abang wala ako makakilala sa iya. Ano nga wala makakilala? Ikaw ang nag-uyat sa duwan niya ka makatiil samtang nga gina-rape ninyo siya. Oh, ay, amo gali, bossing. Ano abigay kadamo sa babae nga nag-agi sa akong mga kamot eh. Gani wala na ako makadumdum sa iya. Ote karon, nakadumdum ka na? No, bossing. Nakadumdum na ako. Mayo. Kilala mo siya. Gani saligan ko nga hindi ka mapalpak ha. Kung makita mo siya, hindi ka na magdamo pa sa paliko-liko. Kag para wala sang gahod,
patalom ang gamiton mo sa iya. Hmm? Go, bossing. Loud and clear. Kas, may sugid ko si mo. Ano ina istoy? May tao nga nagapangita si mo. May nagapangita sa akon nga tawo? Oo. Ato ako kay na sa tiyanggi ni Chipureng. Dason may tao nga nagabot. Kaya nagapangita si mo. Sino nga tawo istoy? Estrangero. Hindi ko, sabi mo, kilala ko yung tanan nga tao dire mo. Pero siya, wala ko makilala. Nga nakasiling ka. Nga ako ging ginapangita niya. Di may retrato siya nga ginadala nga ginapakita mo. Kag ang retrato, ikaw. Kag amo to nga nakasiling ko nga basi kun siyang ginasiling mo bala nga kontra mo. Hindi bala siling mo, may kontra ka. Ano pag ang ginsiling niya istoy? Utod ka kuno niya nga naglayas. Kag amo na nga ginapangitaya ka. Kay man ang imo kuno iloy, grabe subong sa ospital. Kag gusto ka nga makita. Amo ina nga nagpasilipot-pot ko. Agod nga paibalon ka. Ipatod nga tudluan sila sa mga tao di. Husto ka istoy. Husto ka. Ang mga sapat. Ang mga wala sang huya. Ginaayam gid nila ako. Hindi, ano pang nahulat mo? Ha? Batsi na, plagyo na. Hindi ako magpalagyo istoy. Patsyon ko siya. Patyon mo? Tirohon mo? Kinahanglan. Makahibalo ako kung sinong nagsugo siya istoy. Ay, istoy. Buligi ako. Aw, ugali. Diin si Che Ikang. Ay, si nanay? Nagapangginggi na siya kada hapon niya. Maayo kun amo. Ati okay ah. Bumbahon to na siya. Informer nga daan ako. Informer sang ano? Informer sang rebelde kag army eh. Sa ano mo nabuhat ina istoy? Kung may makabati nga mambusan sang mga rebelde ang army, nakaibalo na yung army. Tapos kung may plano man ang army nga rido ng mga NPA, makaibalo man ang mga NPA. Amo na nga, wala na sila yung nag-aaway di. Malinong ang lugar ng ini mo. Ote, anong plano mo? Ati, bantayan mo siya nga maglabay diri sa balay. Kagdason, itudlo mo ako kundiin nako. Di nga manago aw. Dito lang ako sa kasagingan ah. Dito mo siya itudlo ha. Kag pagkatapos, ako nang bahala. Ate, sige ah. Pero kinanglan, islan mo ng imo bayo nga hindi ka makilala. Dason magsuksok ka sang mao nga pantalon kag jacket. Pagdason magkalo ka. Dason dalon mong 38 to nga ginbaligya ko ba si mo? Oo ah. Oo, istoy. Dason magsuksok ka sang gloves. Para nga kung tiroon mo siya, wala sang powder barn nga mabilin sa mga kamot mo. Kag amo man sa armas mo. Kaalam gid sa imo matod, istoy, no? Sa ano ka nakahibalo sina? Ay, ginatudluan gani ko sa amigo ko nga, mi. Sige na, prepara na. Kinanglan niya mapatay mong kaaway mo. Sa wala pa makaabot si nanay. Oo. Oo, istoy. May lalaki nga nagapangita kay Dalia, kag hindi kilala ni Istoy. Gani, gilayon nga ginsugira niya si Dalia. Sang may balaan ini ni Dalia, ginsugo niya si Istoy, nga hambalon ang lalaki kung sa diin si sarang makita. Sa pagpadayon ko pagid. Sadya gini karon mo. Ay balo ko nga makalambot diring lalaki nga to. Mantudluan sa sang mga tao sa tiyanggi mo. Kag ako ya, mapungko di sagdanan kag magpangos ang tubo. Animal. Oh, katig-aman sining tubo nga nakuha ko man. CEO pa ni guro mo. Ano na siya? Amo na siya.
Di mapawala ko di. Di, kuya magsapak si Muya. Noy! Noy! Hindi ka pamangkot? Noy! Hindi ka pamangkot? Sino ka? Taga syudad ako May ipamangkot lang ko. Siling ko base kon ari sa dirihaw. Ano ka? Kuhaan kong laragway niya. May dala ko diri nga laragway mo. Kaya may ginapangita ako. Ari Noy, kakita kasi ni sa iya, Ari, kakilala kasi ni. Wala. Si Kas Adalyagid. Diri sa kuno nag-star mo, suno sa napamangkutan ko. Oo, kilala ko na siya. Parinti na namon siya. Aha? Matuod, Noy? Oo. Din siya? Ato sa suba, naligo. Mugali. Din ang suba ngayon naman. Uli may banas niya. Ina. Oo. Subayon mo lang ng banas. Dason? Pag abot mo to sa punta, may banas na pakatos to. Dan, amo nang alagyan pakatos sa suba. Mugali. Ay, hindi ka na magtalang Hindi, amo na tong banas subayon mo. Oo. Antes ka makalambot sa suba, may agyan ka ba na nga kasagingan? Dan, sa paglampas mo sa kasagingan, ara na suba, dra siya nagapaligo. Mugali. Ati Mayo. Sige to. Ako na lang makanto sa iya. Salamat kita. Ati okay na ako. Okay Ito na siya. May nagabukol si Iawak. May armas man siya. Pero wala siya makabalo. Nga nagahulat man to si Kasdalya sa iya. Patay kang bata ka karon. Amo ning banas nga ginausoy ko. Kag makita ko naman ang kasagingan. Pagliko ko, ara sa una ng suba. Maayo. Maayo kay wala sang iban nga tao dire. Mapos ang akong pagpatay kay Dalia. Kag malipay na sinisibos Riden. Dulog! Ba? Hasta ka na lang dira. May tao. Napadulog niya ako. Arika. Bay. Ginatayaan niya ako sa pusel. Hindi ka maghulag, ha? Ipataas ang kamot mo. Nga. Sino ka? Ipataas ang kamot mo. Isa! Ipataas ko. Ara na. Napataas ko na. Nakahibalo ako. Nakilala mo ako. Uy, anay ka. Gusto. Kilala ko matod ikaw. Ikaw si Dalia, no? Gusto ka? Ako matuod si Dalia. Sinong nagsugo sa imo? Nga pangitaon ako? Si Dalia balahaw. Kulbaan man ta sa imo man. Kanami gali isang lugar nga ini, no? Ato, may nakita ko ang pispis. Dako kayo. Agay, gintiro mo ako sa kamot, agaya. Lansihon mo pa ako sa pispis, ha? Wala ka sang huya nga babae ka. Gintiro mo ako sa kamot, agaya. Arago. Gintiro mo naman ako sa paa. Ang madason nga lupok. Maigo na sa imo gintungan sang paa mo. Hindi. Hindi, Dalia, hindi. Hindi ako magtiruhay, hindi. Wala ko sang sala, wala. Wala ka sang sala? Nalipat ka na bala? Nga ikaw ang nagauyat sa akong duha ka tiil. Kag ang kaupod mo,
Nagauyat man sang duha ko kakamot. Samtang ang isa mo naman kaupod. Amo ang nagasakay sa akon. Naligpat ka na sina. Ay, nalipat na ako, sinaya. Gali. Sino ang ngalan sang duha mo mga kaupod? Daw si Jeremy ato kag si Badong. Badong? Jeremy? Sino nagsugo sa inyo? Ang bana mo, si Boss Reden. Amo gali? Wala gid ako magsala. Dalya, napilitan lang ako. Magpati ka sa akon, magpati ka sa akon. Napilitan lang ako. Man ginsugo niya ako mo. Kag tungod sa kinawala, nagpati man ako. Dalya, pabulong man ako sa ospital ay. Dala ako sa ospital. Hindi ako magpanugid sa mga pulis. Maluoy ka. Basi maubusan ako sang dugo. Kag nga nga nagapati ka kay Reden. Wala sang kwarta si Reden nga ibayad sa inyo. Madamo sa sang raket. Si Jeremy nagapangkarinar ina sang auto nga makarnap niya. Kag nasunay pangako siya sa akon nga kung mapatay ko ikaw, hatagan niya ako sang dako nga kwarta. Akon kwarta. Kag wala na ako sang kwarta nga ihatag pa sa iya. Dako ko nung insurance mo. Dakong insurance mo kung mapatay ka mo. Ano? Oo, Talia, oo. Amo nang ambal niya sa akon. Hindi. Gamat-amat na luyang lawas ko. Kada mo nag-isang dugo ang nagagwa sa akon, Pilas. Basi mapatay na ako si Niday Dalia. Sapat? Sapat siya? Inang lang galing rason? Kung nga ang ipapatay gid niya ako? Ang sapat? Sapat siya? Mga sapat ka mo! Dalia, day! Hindi pagituon sa ako ng armas mo. Hindi na pagituon sa tungasang akong dua ka paa. Hindi, day, hindi! Patay na siya. Kagdunot gid ang iya tubangan. Mahalin ako subong gid. Mahalin ako. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlap sa pagkakasala. Mga biyansod na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon
makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang asarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung diin man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top-of-the-hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
santo sa pagtuon. Ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang gusto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ilang ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Ginapangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod.
nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, natingala gid ako sa makita ko ang lulubngan nila ni Jonah, kaupod sa iya pamilya, sang magduaw ako sa lulubngan ni Lola Ingracia. Ganigin pa ka maayo ko nga mabalik liwat sa piyak ang kalibutan. Kag nagmadinalagon ako. Sa pagpadayon ko pagit. Miss Ella, amoy ning akong abyan, si Miss Millie Francisco. Nagakinanglan sa siyang madayunan, hasta lang sa Webes. Sorry lang, Stefan. Apang okupado ng tanang nga kwarto sa balay nga ini.
Amo ba na? Kung na mo sina, sa balay na lang siya matulog. Mili, dali na. Ay, hulat anay. Nadumduman ko. Pwede ko nga mahatag siya ang kwarto nga ginagamit ni Mina nga talahian. Ipagwa ko na lang ang mga gamon dito. Miss Millie, magulat ka lang sa makadali, ha? Salamat. Ella, salamat gida. Meli, mauna ako sa imo. Salamat, Stefan. Miss Millie, may down ka nga na pulo ka pesos. Oo. Padali lang ha. Kay kuhaan ko nga akong kwarta sa akong bag. Ario. Sige ha. Magulat ka lang sa makadali. Kay pagwaon ko ang mga pakabutang niya dito. Oo, mahulat ako. Ato na siya. Wala man lang niya ako pag-agdaha nga magpungko. Nakahibalo ako nga hindi siya gustong maarkila ako diri. Ugaling, hindi man siya maluyag nga dito ako matulog sa balay ni Stefan. Amoy ng kwarto, Miss Melly. Salamat, Gid. Sige. Pwede ka na nga makapahuway, dira. Ay, oo, gali. Ang panyapon, alas 7 ang gabi. Kag hindi ka magpalate, ha? Kay hindi baluyag si Papa nga magulat sa pagkaon. Salamat, Miss Ella. Sige. Dira ka na. Ato na siya. Wala ko siya makita nga nagayuhumalin pa kaina. Kalaway mas ang kwarto nga ini. Pulos-pula ang pinta. Good. Kuna mo, ikaw ang pagkaisa sa asawa ni Dr. Perez? Ang ginakusar nga nagpatay sa iya ba na kag-anak? Oo. Wala sang pabatuod. Gani nga ginhilway siya namon. Salamat, Gid. Amoy nang rason ko nga ari ako diri. Ginapangita ko siya. Pero wala pa sila makapauli halin sa pagbakasyon. Amo gali. Sige. Mauna na lang ako sa inyo, ha? Miss Millie, hindi ka magwa sa balay, ha? Basi masahipan ka naman nga nagasugal sa salon. Kag prisuhon ka naman niwat ni Stefan. Wala ko sang handom nga amo sina Miss Ella. Good night. Ginhungod niya nga ihambal ato. Agod nga mahuyan ako. Ba? Wala sa lamesa si Miss Alice. Nga ayan? Manuktok ako sa kwarto niya. Oy! Ikaw gali? May kinanglan ka, Miss Millie? Kwan. Nabalaka na ako sa imo nga wala ka magpanyapon. Anong natabo? Ba? Kalapsi sa imo, Ay, nagasakit ang puson ko. Amuin na nga wala ako magwa. Ay, amo gali. Pagulat ka lang sa makadali, ha? Hatagan ko ikaw sang bulong para dira. Ha? Ano nga bulong, miss? Para sa sakit mo.
rin ang panawag sina. Amo inang ginagamit ko. Sige na, imna na. Makapahuway ka na sina sa sakit. Salamat gid Miss Millie ha. Karon dugay-dugay, makadto ako kay Miss Alice. Tanawon ko kung maayo na siya. Ba? Ang kulintas ko. Wala na sa liog ko. Di na to. Pangitaon ko. Base ko nabutang ko lang sa akong bag. Ginpadayon ako ni Miss Ella sa ila balay. Apang nabatsyagan ko nga supak ini sa iya buot. Diri ko nakilala si Miss Alice kag nangin malapit ako sa iya. Tubtub isa kaadlaw sina, natalupangdan ko na lang nga wala nang akon kulintas sa akon liog. Gani ginpangita ko ini. Sa pagpadayon ko pagid. Wala gid. Wala ko makita ang akong kulintas. Diyos ko, hindi mahimo nga madula ato. Hindi ako makapauli sa amon kung matabo. Magtrap ako sa lugar nga ini. Backward pa ini kay Adan kag Eva. Anay ka? Basi ko nahulog ato sa nagalakat ako pakadto diri. Nga kaupod ko si Stefan. Gusto. Basi nahulog ato nga wala ko mahibali. Sang manhaog ako. Ani ka? Sumayon kong akon ginagyan ka ina. Kagbuhaton ko ini. Kagbisan paano. Makita kong ingat sadto sa kadulom. Magwa ako subunggid. Mahinay-hinay lang ako. Agod nga hindi sila makabatsyag. Wala ko gid makita ang akong kulintas. Oh, Diyos ko. Diin ko ato nawigit man. Diin ko ato natungtong. Pero, hindi ako magpakulba. Buwas sa aga, pangitaon ko ato sa maayo. Gabi subong kag hindi ko makita sa maayo. Buwas, aga pa, suguran ko ng pagpangita sang kulintas ko nga ato. Gali. Si Miss Alice, kadtuan ko siya sa kwarto niya. Wala siya nagsapat. Buksan ko sa madyuta ang puwerta. Ara, nagbukas na sang jutay. Ato siya. Nagkakatulog siya. Kag nakita akong mahamuok ang iya pagtulog. Wala na siya nagabatsik sang kasakit sa iya period. Maayo kon amo. Mapahuway man ako Kinahanglan niya makatulog ako bisang jutay lang. May nag-uyat sang butkon ko. Bay, sir?
Ikaw gali? Oo, ako. Nga nagapangita ka pa sa kwa. Ari man ako. Anong puot mo silingon? Hindi ka na ba na magpakuno-kuno pa? Abot ko na ikaw. Nagapagamit ka sa mga lalaki. Ha? Bay, nagsala ka, sir. Kuhan, maginapangitan ako sa gwa. Nadulang akon kulintas eh. Para kulintas lang? Wala gid ako magsala. Pareho ka man sa imo pagkaisa. Amo man inang malibad niya. Sang madakpan siya nga nagalagaw sa tungang gabi. Sir, wala ka sa pamatuod nga ginabuhat ko, ina. Nga nagabuhat ako sa malain. Matuod ang akon kinasiling. Dito kita sa unahan, no? Wala sa may makakita dito sa aton. Hatagan ko pa ikaw sang kwarta. Pero mas maayo, kid, kung dito kita sa kwarto mo. Dira ka na. Ang wala sang huya nga gurang. Dirty old man. Ari ng kwarto ko. Salpot siya. Salpot. Ginsulod mo ako diri? Gwa! Magwa ka! Masinggit ako karon. Wala sa may mapati sa imo. Tugod sugiran ko sila nga ikaw nagapamilit nga magsunod ako diri. Kag may reputasyon ka nga daan, nga nahibalaan na sang tanan. Malain ka nga babae. Wala sa maayo nga babae nga nagasuksok sang pantalon, kag nag-upod sa mga lalaki nga nagasugal. Kag ginapriso ka pa, bagod pulos iskandalo kinabuhat mo. Gani akong patihan, kag indi kay ikaw. Gani ko na ko sa imo, magpasugot ka na lang sa gusto ko. Makakwarta ka pa. Gwa! Magwa ka nga tigulang ka! Wala ka nagapata! Malagyo ako diri sa bunggit! Hindi! Gintambugan mo ako! Puiiyo ka! Hindi! Nahamba ako! Ang akong bag, ilampos ka ni sa iya! Agay! Sapat ka! Ari man ang imoy! Ginapaakit mo git ako, ha? Agya ka! Natumba siya! Karon, magwa ako diri! Mahalin ako diri! Pagbalik ka diri! Pagbalik ka! Harin ako sa gwa! Diyos ko! Diyos ko! Diin ako sa ni makadto! Sa diin ako makadto! Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Ang oras ay netid sa inyo ng Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol.
Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas sa pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag Number 1! Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa tak na alas 4 sa hapon, mga kabombo. Kagaantes kita padayon sa pagpamati sa aton si matahom nga drama o kon antes kita maghatag sa aton siniya nga pila ka mga balita sa aton siniya bombo News and Views Afternoon Edition. Ari ang aton siniya nga pag-announce ang aton sini nga ikatatlo nga winner for today. Winner number 3, mga kabombo, no? Sa aton siniya nga mga pinalangga nga mga tagpanamati sa aton si Masuki. Ang aton sini nga winner number 3 for today, ang aton siniya nga FDA representative nga si Sir Rodel Lungares, amo ang nag-supervise sang gabot, no, pag-draw sang sini nga entry, winning entry nga usas sang Silver Swan, mga kabombo. Congratulations sa aton siniya nga winner sa sini nga hapon, taga Purok, Greenfield, Barangay Tangub, Bacolod City. Congratulations sa imo William Prieto. Again, sa kay William Prieto, congratulations sa imo ang aton sini nga winner taga Purok, Greenfield, Barangay Tangub, Bacolod City, no? So congratulations, ginalawag ko ang imo sini nga ngalan. 50 minutos na nakalipas sa tak na alas 4. You have 6 hours to claim your prizes, no? Until 10:50 in the evening. So kinanglan na subong pa lang himos ka na dadayon agod nga hindi ikaw magabihan, no, sa pag-claim sa imo sini nga premyo. William Prieto sang Purok, Greenfield, Barangay Tangub, Bacolod City. Congratulations. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, mga kabombo, wala bugto, no? May ara naman kita sang IGA Award nga isa sa aton sini nga mga winners for today. Ara sa aton sini nga Studio B, si Bombo Gracelyn Doblaton together with our winner. Bombo Gracelyn, come in. Yes, Bombo Jazz, live kita diri sa Studio B. Kakaupod ko ang aton nga winner, si Sir Manase Digdigan. So Bombo Jazz, ihatag ta sa iya ang iya nga premyo, no? But before that, no, pangamustahon ta danay aton nga winner. Sir, kamusta? Maayo man. Kamusta kay nagdaog ikaw? Nabaten mo imo ang ngalan? Oh, pwerte ka excited. Wow. Pero nagkang edad ta, sir? Mga 71. Taga diin ikaw gani? Taga Takuling. Taga Takuling, diri lang sa syudad sang Bacolod. Madugay ka na nagapasakop sa promo sang Bombo Radio Bacolod? Mga 40 anyos na goro. Wow, grabe Bombo Jazz, 40 anyos, no? Nagkaedad lang sa akon nga amay, no? Mga 40 plus or 50 plus na kasi Papa nalipad ko. So Bombo Jazz, ato na nga ihatag, no, ang award sa aton nga winner nga si Sir Manase Digdigan. So Sir,
Handa na sa pagbaton? Handa na. Oo, okay, excited ka tama mo siya. So, ari ang imo nga premyo. Ihanda ang mga palad ta, sir. Okay. So, Pamujas, naka-stapler pa, no? Okay, ato na lang ihatag, no? Isipon ta, sir. Okay? Una nga hatag. Isa, kagatos. Yes, ikaduha nga hatag. Ikatatlo nga hatag. Tatlo, kagatos. Ikaapat. Apat, kagatos. Kag ikalima. Ikalima, kagatos. Yes, no? Ara na mo Jazz, ang 500 pesos nga cash sa aton nga winner. So, may ara pa gid. Ang isa ka balde nga worth of 650 pesos nga groceries. So, Kompletuha! Unod, no? Yes. No? Ano man ba mo? Madamo, gid nga salamat sa Bombo Radio o sa mga sponsors siya. Dali lang gid. Anong imo nga ginakabisihan subong, sir? Panghimo sang kwan ho. Sang raffle entry. Saan mo na lang gina imo nga ginobra? Wow, no, nagbunga gid ang iya kapisan mo mo, Jess, no? Kag anong ganing obra ta sang una? Gamaestro ko Wow, sa diin na yun? sa Kamsi Fortune Town. Ay, di na sa Kamsi Fortune Town? Di ba mga business courses sa da, sir? Business courses. I'm teaching business courses before. Wow, Bobo Jazz. Ang akong galing na tubang. Isa ka professor, no? So, Ari, Bobo Jazz, atag na ang isa ka balde nga may unod nga mga goods sa aton nga winner kay Sir Manase Digdigan. So, liwat pangagda sa aton mga kauturan, no? Nga mag-intra man sa promo sa Maboradyo. Ginaagda ko man ang tanan nga nagapalamati dira nga pagpasakop man sa mga promo sang Bombo Radio kay Ari sigurado magadaog kamo katulad ko. Thank you. Basta radyo? Bombo number 1. Wow! So, Bobo Jazz, amo to si Sir Manase Digan, ang aton nga winner sa One to Panalo Year 20 promo. So, gikan ni Bobo Jazz sa Studio B, ini si Bombo Gracelyn Lobaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Congratulations sa aton sining winner. Kag padayon ka mo nga magpadala sang inyo si madamong entry sa good nga makabaton makamo sang grasya adlaw-adlaw nga tanan 500 pesos sa cash kag worth 650 pesos nga grocery goods mga kabombo, no? Papisan-pisan lang nimo agud nga magdako kag mas pilian, no? Mas kung magdako ang inyo siniya tsansa kag kamo gid ang mapilian sa aton sining mga winners everyday antes man kita magpatigan sa aton si grand draw kung sa din may hiwaton o kung may paghimon kita iya nga 1 ka milyon ka pesos kay hatag o kung 1 ka milyonaryo. So ano pang ginahulat ninyo? Entra na, padamo entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Sa aton siniga padayon nga 1-2 Panalo promo, part 20 na kita, no? Diri sa Bombo Radio ka Star FM. Araw-araw maldebaling pa premyo na may cash siyahan pa. Bombo Radio Bacolod. #1 Paradyo Bombo.